Maayong aga sa inyo nga tanan. Ilabi na gid sa mga nagalantaw sang akon video dira sa may Singapore. Maayong aga sa inyo, mga day. Baw kadamo gid sa inyo sang naingganyo nga mamiga tungod sa akon nga video sang nagligad. Pero antes ninyo ipawas-ag ang inyong mga banggirahan, pamati kamo anay, kay iplastar ta ini. Ang pagpamiga dapat ibutang naton sa lugar. Una, nugay kamo pamiga kung may pamilya na. Nugay nyo ipahubas ang inyo nga bubon sa bana sang inyo amiga. Kay basi kontrahon kamo sang bilog nga pamilya, dumtan sang mga kabataan nila, kag ang malala, kung madimalasan ka, dumugon ka sang babayi nga ginkuhaan nimo sang kalipayan niya. Ikaduha, sa mga laon-laon da, o kung may mga edad-edad na, antes kamo maghambal, to, wasda ka, wala tuo. Siguraduha nga wala ikaw ginainto. Ilabi na gid kung ikaw may kulo-kwarta, may kadutaan ka. Siguraduhon mo lang gid, day, nga wala ikaw ginatunto. Kay basi kung mabal-an nimo nga ikaw natuntuhan, maghibi-hibi ka tapos maghambal, "Ay, ti, nagugma man lang ako. Ay, ti, kay palangga ko gid siya, ya." Day, ang pakikipagrelasyon ginagamitan sang paminsaron. Gamitan ang imo nga utok. Kay basi kung ina maggabok. Nano? Tigulang na sa imo, wala ka pa sang may nabal-an? Ikatatlo. Rapo naman ta kabalhas. Ikatatlo, wala na gid sang iban da, haw? Wala ka na gid sang may makita? Ngaa pati ang imo nga paryente, pinairingan nimo? Ay, Diyos ko. Ngaa ang imo nga pakaisa ang ginpabayo nimo sang imo nga hal-o? Ay, ano kamo, ido? Di punggol ya. Pagtarong kamo. Ikaapat, kung ikaw gani ginbuligan sang imo nga suod nga abyan, kay para ikaw makaahon sa kapigaduhon ninyo, ginbuligan pangitaan sang trabaho, ginpaistar sa panimalay niya, ginpakaon, dapat magpasalamat ka. Indi nga indi ka pa'y nakontento. Pati ang iya nga nobyo, gintilawan pa nimo. Amo ka na gid niya kasungak-sungak, tanan na lang tilawan nimo. Ay, buot na lang sa inyo. Amo na gani, ha, kapila ko ginaliwat-liwat sa inyo. Pairing with care. Kurukinding-kinding nga daw iring. Biga-biga, samtang maayo ang lawas. Pero, halong kamo, kay basi masabwagan kamo ya sang asido. Nugay tinunto, mangin alerto, 7:24.